Maayong adlaw mga ka-NYGC. Ari naman kami para magpabati sa inyo sa isa naman ka istorya nga napunan sang leksyon, pagtulunan, kag inspirasyon. Isay-say kay Kuya Hil, magkapamati sang imo problema. Sa radyo ipasakop, nakasaysayan mo, iyai drama. Isay-say kay Kuya Hil, may panamyaw na may musika pa. Isaysay kay Kuya Hil. Ginadala sa inyo sang NYGC Naisyaga Channel Blind Drama. Isaysay kay Kuya Hil. Kaupod kay Kuya Hil Andan. Dirigid lamang sa 106.9 ASFM, The Community Radio. Mag-advise sa inyo. Isay-say kay Kuya Hil, magkapamati sa imo problema. Hari na sa aton linya mga ka-IS, ang aton isa ka palangga nga tagpalamatigid kaga kuan gid taga South Cotabato mga ka-IS, Mami Flor. Ang aton nga bisita ang ara sa aton linya si Toto Oscar Ustan. Toto Oscar, ang panamyaw mo anay sa aton mga suki kag palangga nga tagpalamati kay live kita sa aton Facebook, bilog nga kalibutan makabati sa aton basta nakakita lang kag subong man mabatian man kita sa 106.9 ESFM Community Radio diri sa syudad sang Sagay. Kamusta ang Cotabato? So far medyo maulan-ulan kay na nagturtalagsik, pero so medyo okay naman. Mamangkot lang kami sa imo tutos karon ang trabaho mo. Isa ka massage therapy ko yan. Massage therapy. Okay, so meaning nag-obra ka iya sa ano na ng kompanya o tagay kami abis ng gamay ng background sang trabaho mo ato to Oscar din ka sa kompanya pa. Actually dati dira ako sa Cebu na sign sa may sentro isang Cebu City. Tong January 29 nagpuli ko di kay naglamang ko di sa amon mo. Iti taga Mindanao ko ti. Kasi bolsong ulihi nag-decide ko nga why not nga sundon ko ang diri sa Davao sa may Rojas. Kaya same time diri sa Jensan man. May ara na sila dira. So siguro nakakuan ko nga siguro kwanta sundon taman ini. Amo tong himo ko organize kuan ko manghod ko kay last tong pandemic ako ang nag-train sa manghod ko mismo. Okay. Kaya sana kung pero at least may wala man kami may mo sa nga time sang pandemic. Kaya mo to gin-train ko siya sa nakabalo na siya sa nga nag-quad kami nga duwa nga mag obra dito sa may syudad sa Coronadal kasi makita kami sa pwede mapwestuhan. So dira kami nakapwesto sa may Audi Street sa para sa Audi Street no, sa may unahan lang gamay sang KCC Mall. At the same time autobang kami sang East West Bank. Linya sang mga kalduhan, barbecuehan, mga lechonan, ano siya. Toto Oscar, mamangkot lang ko sa imo, sir. May asawa ka na, wife pa? Dati, kapilaman ko nakatry na kalibin, pero wala din swerte, Kuya Hil. May anak, why? Wala man. So, may ara sa una sang 2009. Pero dito sa Tulunan North Cotabato, pero hindi man pagpakilala sa mga lolo kag lola sa ako na bigag ang tong babae wala man sa mamimo kay mas kuan man sila sa ginikanan. Ikaw na mo gali sultiro kapag gali. Oo, kuan na daw
3 years na wala ko sang kalibin. Te Mami Kaya last na ako na karelasyon. Te Mami Alising di ako ng istorya, balik-balik lang yung istorya ko. Mami Flor may sultiro glita. Te Balik lang ang istorya ti kwan kumbaga tutol gid ang parents. Okay, so nga ba daw ko damo ta istoryahan magamo ni. Okay mga kaibigan, ang hinambalan sang Cotabato Sir Oscar amo lang gyapon ni Lunggo. Oh, hindi sago lang Sagol. niya Cebuano. May Tagalog. man gani. Tagalog. May Tagalog man. May mga, Ilonggo. basta mix ang dari. So far anong ginagamit yung kuan gid nya lingwahe? Pag di ka sa siyudad sa Marbelos, Coronadal City, Okay. mostly Kalabana, mostly kwan gid Ilonggo. Ilonggo. Okay. Mm-mm. So meaning to say nga magkasinabot kita ni. Okay, magkaintindihan tayo. Okay. So Sir Oscar, diri ko sa bottom line sa aton istoryahan gid sa mga gabi. Kaya doon na intriga ko sige na siling mong naga-massage therapy ka. Actually, nakuan ko ang nagamasahe. May mga talagsa lang ko kita nga nakagamasahe mga hindi PWD. So, don't offend sa nga ako niya question, Sir Oscar. Ano ka, normal o PWD? PWD kaya. Mao gali. So, is totally blind since 18 pa nga po niya edad. Totally blind. Okay. So, Yes. magsiling kita nga totally blind, hindi siya kabate. Sabi ko totally blind, hindi kabate. Hindi kita. Hindi kita. Pero, sige. Joke lang nga ikaw, Sir Oscar, gina-jokean talaga. Alright. So, totally blind. Saan ang edad ta gani, Sir? 18. 18 nga, Sir. Mag-18. Pwede tayo istoryahan, Sir, ang mga past ni mo nga anong tabo nga nabulag ka, Sir? Kaysang sinultiro ko, asa kayo ko sa obra, mag-operate ko sa bao-bao, mag-operate sa tracer. Bao-bao na sa humay. Oo, sa umayan na talamnan. Talamnan, okay. Oo. Tapos nagapang karyada or gapang hawlo nga ginapasaan lang pala. Oo. Kaya sa'yo nakargaman sa karo. May ginabulin sa karbaw. Pero kalabanan gid basta tapos bago kami tapos tracer. Pasanon mo gid ang palay pakanto dito sa igad sang gramnan Okay. para nga makuha man sang salakyan eh. Okay. Oo. So, kumbaga daw sa kakapoy ko, daw siguro daw napiktuhan kita mata ko kay kisa iligo ko na yun, nabibisan kapoy ko. Halimbawa, nagsugot kami tracer, agad pa pag alas 12, may pagingagaw pa pulis na, kasi maligo na yun, bisan grabe pang balas, kay siyempre mapasulod ko sa panghapon ko ang klase mo. Aga eskwela ka pa ya? Oo, daw Okay. self-sporting. Okay. Amo na siya sa post ang gabi naman ko kaysa mag-operate ko sa bao alas 6. Alas 6 alas 10 asang gabi hasta na alas Okay. hasta na alas 3 sa kagahon di nang budlay gid Pasmong kay isa lang ka oras tulog mo maligo ka kundi mo makakuan gid napiktuhan gid ang mata ko. Tapos nadlaw naman mainit tapos liguan dayon. Pasmo ang ugat. Ang ambal sa akon sang doktor, Okay. daw ba nabi ang mata ko daw weak ba. Kumbaga kung sa lawas na bala gid-describe sa akon, ang lawas sabi kasi sa immune system. Kaya kung kusog ang atong immune system, bisa na nung bisa matulog ka lang mo dinti niya dito, hindi ka gawa paano ka ba sa kusog ka immune system. Kung sa mga kuryente, low voltage Kumbaga kung sa kwan pa gamay lang nga bigil tong ako niya mata magka-diferensya na dayon ti ginabuso ko pag ati ako pag itong gwa niya amo gitong nahalinan. Oo. Okay. Ti ano man duwa gid dayon ka mata ang ang damage dayon? Duwagin. Duwa gid dayon. Bo sampai ga pasan ko sang palay.
sa kahon ko sa gulpi pagdulong pananaw ko kay magbalik ka kahulog ko sa kahon kapilpilan ko kasi nako mo. Oo, hasta sa hulihin nag-undaw na dudaw So pag lumpa ko pagkaga way na gid eh. Uy, nagit. Ay. Way na gid. Di amo na nga way gid. Pigado. Ay ka kuano. Kapigado man sa amon Kuya Hel dati mo. Pila ka mo magutod, sir? Anong? Ate siyam gani kami ya. Oo. Pigado gisamon tinanglan ko man nga suportahan man ang kaugalingon ko at the same time makabulig man ko sa ginikanan ko Correct. pati mga tigulang na. Subong ikapila ka nga utod sa ano? Ikapila ka. Ikaapat ko. Ikaapat ka. So mga minyo na tanan ang mga utod mo. Oo, ang mangod ko nga gapod-upod sa ako ni Subong sa massage. Oo. May duwa na siya kabata. Ato blind man siya ano? Hindi, PWD man sa Japon kay sa tiil niya ikaw. Okay, still. Oh, Ay, bali. nagkiyang-kiyang lang siya gamay kay anong pa lang siya kaadlaw na sa bukid abi ni siya ginbata ti daw natitanos pa lang pusod niya kaya kama sa una dito sa una way pamanang Wala man nga ba kailang ginautod ka Oo. pusod da. Kaya mo to natitanos siya, kaya mo to nga ginsaksakan ka grabe nga injection ka mga bulong. So napiktuhan tong hawak niya nga nagdugo ang isa niya katiil. Okay. So meaning ang isa ka tiil no ang isa ka tiil taas. Oh, pero gamay lang man. Oo, gani. Oo. Okay. So in short, kamo ga pangabuhi nga duwa sa inyong kaugalingon. Ay, no? Oo. May asawa ang mangod mo ya. Oo, ang akong tani nga kuan sa ding ko kung walang ko alikid sa iya. May pwede man ko magkuan diri sa Davao magtrabaho may ka-offer mi sa akon sa Gaisano diri sa may sa Robinson sa Jensan may araman pero so likid na ko siya kahit hindi ba siya ka ubragid mayo kaya man nga sige na lang nagsarili na lang kami nga duha. Oo, correct. So ang amon nga ubra diri kay tent lang. Oo. Ang tent Tapos amon nga tubo nga luna man ang adopto pero kuan mo na siya nakapaningkamot man kami nga makabakal so 12,000 ni amon nga tent. Oo. Amon partikago kay karga naman sa top down pag-abot do install Oo. pagkatapos mo siguro mga 30 minutes i-install pagkatapos ano na to pagsugod na dahil namin kami massage then pagkatapos naman pag alas 3 sa kagahon o alas 2 uninstall naman kami tapos ikarga naman sa top down kahit pauli naman. Ano man ara ka sa uma? Ano man bukid? Sa sunod ko nga banwa ko sang banga. Okay, Banwas ang Banga kag Syudad sang Tason. Banwas ang Banga, Syudad sang Tason. Serius. Banwas ang Banga na pero sulodlon. Medyo. Okay. Ti Pero karon syudad, sentro gid ang syudad. Lapit lang naman ang syudad mga 20 minutes ang dalagan ka motor. gabi ka lang igatrabaho kay gabi mo lang siling mo ginahumlad ang tent gabi mo lang. dito. Sa diin mo ginahumlad sa kwan sa Atubang inyo sang ato. bangko. Sa diin Atubang sang bangko gid. asang bangko sa syudad gid. Sa atubang Sa sang bangko. proper. Sa sentro may West Bank. Kaya kami tukod sang tent. Abi ko sa ato. Tapos sa tumangan namon ara ang barbecuean, ang kalduhan, ang mga limpo, bili, mga nagalinya bala nga mga Diba, nang Sir Oscar, masaling nga bitong nagpamaligya mga limpo nga pwede nyo i-massage ang baboy para mahumok lang. Hindi, ginawa ka lang talaga, kido ka, kasaling kudo ka kuhan gitsi mo, blado ka kapamilyado gitsi mo, kay. Anyway, sino mayor nyo na? sa banga si Mayor Albert Palencia. Albert Tapos dali naman sa siyudad Valencia. sa Coronadal si Mayor Bebot Ojena. Diin ka gid yan nasakop sa Coronadal o ko sa Banga? Banga gid. Sa banga, Now, mayuhay ko sang mayor mo? Hindi yun Kuya Hilba. Nga man ko no? Hindi man kami, actually, ay kapag ginagani matubag. Why sila gakuan sa PWD? Wala ka mo na mga organisasyon? Wala. Hay. Tanong mabulig. Pero sa Coronadal, sir, nga kon tanikuan blang, nga kon punto. Nga matagaan ka mo sang manghod mo, sang lugar gidya, nga bisan adlaw, maka-duty ka mo iya. Ha? Kung diri nakatry ko diri sabon nga banwa mismo. Oo.
hindi ang hilig ang tao sa massage dere, sir. Okay. Oh, yeah, hindi sila hilig. Oo. Kung pa-massage lang na sila ng tinatawag nila nga rotay. Tapos na maglain na gid ang pamatsyan nila mo lagi ng pagpamassage nila dere, pero kung okay pa way na sila yung pamassage dere. Oo. Balaan mo ang bal nila sa kon, Oo. tagpilay mo massage, siling namon ang back massage namon, di barato lang, 100 lang mana. Okay. Siling nga tiyang laksan tag 10 pesos lang laksan ng kuanay ah. Uy, muna. Di, required sang balo ka, amo na, explain mo sa ila, Sir Oscar. Di ba, Mami Flor, required sa Mami Flor, sa doktor, nga, kinanglan, magpamasahe kita, Mami Flor. Kay ang kuwan pala, Mami Flor, ang benepisyo nga makuha ta, Mami Flor, kung pamasahe ka, abi mo, gahubin ka bla. Ang microphone mo, on. Dala nga, gahubin ka bla, Mami Flor. Amo na yung required na isang doktor. Amo gay na bala kuya, dapat bala ning may mga edad na. Dapat manggid nga magpamasad bisan sa isa ka bulan ka isa na lang. Ang hindi required sa doktor gani once a week mo. Biskan gani sin kobre lang wala ka nang gibla kwarta bisan sa isa ka bulan ka isa na lang. Ang importante nga makuha nang gid ang imong kaugatan kay makabatyag ang tao sang palanakit sa lawas tungod sang panuhot kuya hil nga nagasulod sa aton kaugatan. Kasulapin. Mon kaya nga budlay gid nga obra man kay pero bisan budlay ginagwanta lang man kay para may sosabin ka man kasi bunga di ari nang manghot ko diri pero blakat na kami. Oo. Kamo nga mga edad na pamasahe kamo para ang ugat nyo magbaskog man ha. Kaya gani kay damo gid benepisyo kaya yun ang massage no damo benepisyo. Buwas istorya hata na ko na ng mga benepisyo. Una ang blood good circulation. Correct. Di wala kaya di-off, Sir Rao? Depende lang sa amon kay kung mag-diop pati ba diop madabasi ko man kaon ni Correct. Sige. Sige, Sir Oscar, salamat, Sir. Halong. Okay, salamat. Alright, sige. Sa mga kabyanan, si Sir Oscar, isa ka totally blind, Mami Flor, no? Nga paninguha ang trabaho, mamasahe. Pero nakibot ko, Mami Flor, kay may libiin siya kuno anay. Tika sula nga, wala hindi siya gruktol-tol na. May ara nga daan kuya hil nga babae bala nga gusto tuod nga amo na upunti tapos yan maupdan may diferensya labi na kun wala bala income kaayo ang ginaobra niya di amo man nga ginalikawan mang guro sa sabak Ginikanan kuno ang according sa ginikanan no natural lang ginamas ang ginikanan ano ang imo na kuno nga amo na sa istaw guro daw na dala man bala guro sang sutso sa ginikanan amo nang ibiyayaan niya kapatner masiling abi nga ano man hindi ka tol-tol tol-tol oy dahan ginamining istorya mo kay ay di amakon mo Mami Flor gadayaw gid sa aton kay nakabati isa sang live dia sa Facebook sa Coronadal Cotabato Mami Flor ha di din kadaya imo iya nga ay nga pala mati sa aton hindi bungol galing bulag lang ay no ay amo na blado nga datandog man blad sagon ta Mami Flor kay maski hindi kita kaya paninguha man kaya mo to gani siling ya kung wala lang ko gaulikid sa manghod kung PWD man damo ko ya offer kiti ang mga bulag nga bansay magmasahe ginakuha na sila pa sa akon sa una Mami Flor mo may mga offer ko sa Boracay may ara ko sa Iloilo sa Bacolod kaso lang di gaulikid ko diya sa akong trabaho man di mo man to iya gaulikid siya sa trabaho ya sa iya manghod hindi sa iya kaugaling mo sa manghod niya nga kung bayaan niya manghod niya di paano na lang kati basi hindi na po siya magmasahe kay wala na si Oscar no ay uy kung pamangkot sa edad niya ba kasi karon di pangitaan tanong uyab ni si pangitaan daw uyab si Oscar ASFM